Operahan ng operatiba sa La Paz Police Station matapos nakaangkon sang injury sa nawala sining nga tiil matapos ginagas ang ila suspect na nagtuyo nga magpalagyo sa ilang ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa Zone 2 Barangay Kaingin sa tong Setyembre 3. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay ICPO Director Colonel Kim Ligada, ginpayag sini nga iya na ginbisita ang tropa sa isa ka pribado nga ospital sa syudad kag suno sa doktor nga kinahanglan operahan ng operatiba kag igakast ang tiil. Magluwas sa tiil nga nabali, may pilasman ang operatiba sa iya nga guya matapos nagsanyad sa duta bangod nga nakakas ang strap sang iya nga helmet. Madumduman nga ginlagas ang mga operatiba ang ila suspect sa drug buy-bust operation nga si Raydan Erebal alias Badjao kag bangod nga lotako ng lugar nadanlog ang motorsiklo sang isa ka operatiba kag iya gintukod ang nawala sini nga tiil. Samtang mahimo naman nga maka-avail sang presidential fund ang operatiba kag wala naman ini sang gastuson gamit ang personal nga kwarta para sa pagpabulong bangod nga baydan sang Regional Controllership Division sang Police Regional Office 6 ang tanan nga balaydan sa ospital subong man nagpledge si Mayor Jerry Treñas sang bulig. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.